Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, na makadagahom sa natanan.
magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak pagugtong aton Ginoo. Nagibaramkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na matay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyattong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong pinharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala,
niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa lamon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo, O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Hanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Miyerkules, petsa 16 sa bulan sang Marso sining nga tuig 2022. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gin magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Isa ka lalaki ang nasapuan na lamang no sa maya Panteon sang public cemetery diri sa maya Barangay Granada, syudad sang Bacolod, nga wala na sang kabuhi no, may laslas sa liog kag sa tiyan.
Ining biktima no ang ginkilala kay Darwin Nunez alias Tripol no. Residente ni siya sa barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. So ang natabo mga kabombo ining biktima nga si Darwin Nunez. Upod sinino ang isa ka 18 anyos. Nagatransaksyon sila sa marijuana sa maya public cemetery. Duha ka mga kalalakinhan ang ilang katransaksyon kaga ginbayaran na sila so nakuha na ang items bala natigayon gid ang ilang pag transaksyon no sa marijuana sang ining ila ka transaksyon nga duha ka mga lalaki nagatanyag nga hatagan pagid sila kuno sa 200 pesos bala para pang gasolina. Di ka mahal nga daan sa karon sa gasolina ti ahaw nga 200 pesos manginyawat ginaya no ang taho kaya awat pa na galing kay ining 200 pesos kuno nadagdag sa sulod sa patio. Di ining biktima nagaupod to siya no kaya ilakuhaon ining kwarta nga 200 pesos ining kaupo dyan no nga 18 anyos nagpabilin sa sagwa. Masubo lang no kaya 18 anyos nagatransaksyon sa marijuana. So napatian no sa 18 anyos nagikan sa sulod sa public cemetery nga nagsinggit no ining si Darwin nga wala ko to sir. Di abi sining 18 anyos nga wala lang naton giningadla no. Abi niya may ginpatigayon nga by bust operation. So imbes nga magsulod to siya sa may patio, nagpalagyo siya no. Nagdalagan siya, nagpahuli siya sa iyang balay. Ining si Darwin wala nakapauli no. So ginkadtuan siya sang iyang ginkadtuan sang pamilya no ni Darwin ining 18 anyos. Kaga pagkanto nila dito sa nasambit nga patio sa may barangay Granada, nasapwa na lamang. No, ang biktima ang ara sa babaw sang pansyon, las-las ang liog kag tiyan. Grabe no, may nakitaan pa to nga cellphone kaga helmet sa kilid sang pantyon nga posible ginapanagyahan sang mga suspetsado. Wala man no nakaibalo ining 18 anyos ang identity sang ilang mga katransaksyon kaga yara sa karuno sa kustodiya sa Bacolod Police Station 5 ining 18 anyos. Wala pa no sang tulid nga anggulo ko na no ang motibo bala nga ginalantaw sa kapulisan kay syempre, hindi man bala, kumbaga, familiar sa 18 anyos, no? Kung sinuning ilang mga nakatransaksyon, kaya una gani abeya pa, by bus operation, pero amo na to galing ginihimo siya nga upod. Nagapadayon pa sa karon no ang pag-investigate sa mga kapulisan. Syempre hindi gid tolerable no, hindi gid bala justifiable ang pagpatay bala nga ginhimo sa biktima maski na ano pa na siya kalain. Apang mangina leso na inikuntani no sa mga naga-engage bala sa illegal nga mga buluhaton no, especially sa illegal nga droga nga untato na ang pagpakigbahin dira no. Kaya wala gid sang maayo nga dangatan. Nabatian taman guro no, except lang bala dire no sa mga previous pagin nga mga incidents nga nagakatabo diri sa syudad sang Bacolod kag sa Negros Occidental nga kalabanan sa mga nagakasapuan, mga nagakabiktima bala sang shooting incident, mga may kaso gid may kaangtanan sa illegal nga droga. So amo na bala samtang may tion pa no, disconnect na bala no, bagong buhay na kay wala gid no sang maayo nga putoro sa pagpakigbahin sa mga illegal nga buluhaton. Samtang gin-extend no sa isa ka bulan ni Governor Eugenio Sebong Lacson ang executive order sa pagban sang mga pispis kaga poultry products nga nagasulod diri sa probinsya sa Negros Occidental tubtob Abril 15 bangod sa bird flu. Supposedly no tubtob lang ini March 15 apang gin-extend sa gobernador tubtob o kana sa isa pagid kabulan, so until April 15 epektibo ang nasambit nga executive order. Ginatuso sa grupo sang mga mamumugon ang mga trabahante no ang pagpasaka sa sweldo sang mga empleyado kasunod man sa pagmahal sa mga primary commodities matapos no ang pagsaka man sang presyo sang gatong. Triple nga dana pagsaka sang presyo sang gatong sa karon, although lain no ang price dire depende man sa mga sa mga probinsya kay didto sa Boracay nagalabot ya sa 97 pesos ang presyo sang diesel.
amo nang ginaduso sa karon no sa mga trabahante bala sa mga mamumugon nga pasakaan bala ang sweldo sa mga empleyado kay hindi man lamang gatong nga daan ang nagasaka sa karon, nagasaka naman ang presyo sa mga mga commodities sa merkado. Mayara no nga ipadala ang business sector nga petisyon sa Marso 21 sa Regional Wage Board agod nga ipakita ang ilang ginahingyo nga 300 tubtob 400 no 300 tubtob 400 nga pagsaka sang ilang sweldo. Kung namang imadinlago ng ilang petisyon mapatuman no ang pagpasaka sang sweldo matapos ang 45 kaadlaw. Sa New Zealand no sa pakikangot man naton sa aton nga mga international correspondent mabatyagan man to nila ang pagsaka man no sang presyo sang produktong petrolyo kaya nagasaka mo ang presyo sa world market bala although malayo no ining New Zealand sa Ukraine kag hindi gid sila direkta apektado kaysa sila sa Middle East sila nagakuha sining langis sining gatong galing kay halos na nanging nga pungsod sa karon apektado bala no nang ang kayang pagtaas bala nga daan sa presyo sa world market. So sang tinalikdan to gani nga Domingo no suno sa aton nga international correspondent si Sir Ty Drogasio no direkta sa New Zealand may natabo gani nga panic buying no kaya man ang laba ang pila sa ilang gasolinahan sa Domingo. Apang pagkalunes, gilayon nga ginsuspende no sang ilang Prime Minister no ang mga taxes sa produktong petrolyo. Ni maayo lang dito sa New Zealand ya kay gilayon nga naghimo bala sang tikang no ang ilang Prime Minister kaga naghatag man sa mga subsidies no sa mga sa mga gasolina sang mga bus. Kaga apisar ko no nga mataas ang ilang presyo sa petrolyo, dako naman ang sweldo no sa mga tao dito sa may New Zealand bangod wala maayo sa korupsyon sa gobyerno. Samtang temporaryo no nga ginasiraduhan ang isa ka lane sa dalan sa may circumferential Lacson flyover diri sa may Barangay Bata para sa rehabilitation no nga patigayunon sa Department of Public Works and Highways sa Bacolod City. Sumugod no subong adlaw Marso 16. Suno no sa Bacolod Traffic Authority Office ginabanta nga magalawig ang rehabilitation tubtob sa Mayo 9 tuig 2022. Mag-assess no ang mga bitaw sa dalagan sa trapiko kaga magabutang man sila sa mga signages bala agon nga mangin aware man no ang mga motorista sa ginapatigayon nga rehabilitation. Pagka siraduhan man no ang north to south nga lane agod nga kayohon ang flyover. Ang mga security kaga safety devices no sa DPWH amo na silang bahala no nga magbutang kaga agod bala magiyahan ang mga motorista nga may ginakayo sa nasambit nga flyover. Samtang ang Sumag Old Bridge no ang ginakayo kaga hindi maagyan sa karon kaga wala man sang problema sa mga motorista bala manguda malapad man ang Sumag New Bridge. Dito kaya ton man check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombolian Zil Minardo tuhoy sa isa ka lalaki no nga gintiro patay sa sulod mismo sa iya panimalay sa Banwa sang Tuboso. Wala na gid sang kadlok ang mga pumuluyo sa karon mga kriminal bala mismo nagapanulod-nulod na lang sa abalay sang ilang mga biktima no wala na bala nagakatahap kagaton man kuhaon ang detalye tuoy sa isa ka persona no nga may kaso nga attempted homicide no nadakpan paagi sa pagserbe sang warrant of arrest sa may syudad sang La Carlota. 50 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na check yaron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bomboliani Zil Minardo. Bomboliani, please come in. Bomboliani? So nagapakikangot kita sa kabombo no kaya Bomboliani Zil Minardo kay 150. So yara nasa piyakalinya si Bomboliani. Bomboliani, please come in.
Yes, Bombo Jairi. So, diri kita sa balita nga natipon sa nga patrol Bombo Jairi kung sa isa kalalaki ang giluthang patay mismo sa sulod sang iya panimalay Bombo Jairi sa Banwa sa nga Tuboso, no? Kung sa diin ini ang 31 anyos nga lalaki na sa bahin dira sa sitio Hayangon, barangay Magtikol sa Banwa sang Tuboso. Sa initial nga investigation sinisang Tuboso Municipal Police Station, no? Tak na ini alas 11 sang gabi ari ini siya mismo sa sulod sang iya nga puluyan, no? Ang biktima ini nga ginkilala kay Renan Hermitanyo sa nga mag-abot ini ang mga armado nga persona Bombo Jairi, no? Samtang nagahigda ini siya sa duyan ining biktima na nag-agi ini ang suspect sa likod sang ilang nga balay kagintiro ini sang armas luthang ang biktima Bombo Jairi kag naigo ini siya sa natuong nga bahin sang iyang dughan. So matapos ini nga Bombo Jairi nga nahimo sang krimen, so gidayon ini nga nagapelagyo ang mga suspetsado sa wala na hibaluan sini nga lugar Bombo Jairi. So dito sa may crime scene na recover sini ang duwa ka basiyo sa nga kalibre 45 nga bala, no? Kag isa ka slag sa nga 45 caliber nga armas sa lugar mismo sang insidente Bombo Jairi. So padayon sini no nga Bombo Jairi ginaimbestigahan sa nga kapulisan dira sa Maya Tuboso ini ang nahitabo nga pagpangluthang patay diri sa isa ka lalaki Bombo Jairi, kung ano ang motibo kag kung sino bala ini ang mga suspektado Bombo Jairi. So Bombo Yani, wala pa naibaluan kung pilagid ka kabilog ining nagluthang sa iya? Bombo Jairi, so wala pa gid no sa nga exact sini kitang information kung pilagid bala sini ka armado, no, kun ka mga persona ang naghimo sang krimen diri sa isa ka biktima Bombo Jairi sa may Banwa mismo gid sang Tuboso. Yes, sa Bombo Jairi kasubong maninino sa bahay naman sang La Carlota na manya Bombo Jairi kung sa diin isa sini ka persona ang gindakop no sa iya sinih nga kaso naman niya attempted homicide pinaagi ini sa warrant of arrest kung sa diin diri na tabo gid ang pagpangdakop sa Mayongki Street, Barangay 1, La Carlota City, Negros Occidental. Kag ini ang suspetsado ginkilala kay Danny Maghara alias Boy Mindanao ini Bombo Jairi na isa ka 54 anyos, kasado kag residente sang Yongki Street, Barangay 1, La Carlota City, Negros Occidental, no? Ang joint elements ng 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company kag kasubon sang 3rd Platon sang 2nd and CPMFC nag-arrest ini siya sa akusado na sa din virtue o kung naging ang warrant of arrest under sinisang CC number 7066 ang crime of attempted homicide nga gin-issue sini ni Honorable Edgar R. Tupas, no, kag sa presiding judge ini siya sa MTC La Carlota City sadtong Pebrero 20, 2009 Bombo Jairi with a bail recommended ini siya fixed at 12,000 pesos Bombo Jairi. So subong ini ang arestado nga persona kung suspetsado yara na sa kustudiya sa La Carlota City Police Station Bombo Jairi. So kamusta sa karon Bombo Yani ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? Yes, sa Bombo Jairi, so subong no, medyo magalum-galumo naman ang atong diri nga panahon, no, kaga medyo mapaang gid katama sini ang aton diri nga temperatura Bombo Jairi, kag medyo mabasa-basa pa ang dalanon. So sa aton nga mga kauturan dira nga naga-drive sa nga motorsiklo kaga sa mga private and public vehicles man, so maghalong gid Bombo Jairi kay ti man medyo madanlog pa ang dalanon subong Bombo Jairi. So idugang na lang naton ini no, sa mga may ginapatigayon nga bypass operation ang katapos sang City Drug Enforcement Unit diri lamang sa may likod sang isa ka hotel malapit sa may Barangay 2 Habala Bombo Jairi. So wala pa kita sang impormasyon kung pila sini ang bag-o na gid ni Bombo Jairi. Wala pa gid information subong kung pila sini ang nakuha nga balor sang droga kag kung sino ini ang nagkaladakpan Bombo Jairi. Amo ga Bombo Grace no, Bombo Liani no. Kung lang tawon ta adlaw-adlaw mayara gid sa nga gakapatigayon bala nga bypass operation kag accomplishment ini no sa aton nga mga awtoridad kag sa nga kapulisan Bombo Liani apang do kalain man bala nga do wala gid balaga kaubos ini nga illegal nga droga especially diri sa aton nga syudad kag probinsya.
Amo gid gani Bambo Jairi kiti adlaw tapos ini ba lang nagakaladakpan nga kung maka-avail sila sang plea bargaining sini nga ginatawag naton Bambo Jairi pagkagwa nila do nagabagsik pag ito kon daw nagadamo pag ini ang ilang nga koneksyon so daw wala kita kabalo kung ano gini bala ang maayo nga himuon so ano gid bala ini ang tinutuyo no kung dakpon ini ang mga suspetsado nga nagabaligya o para i-punish lang sila Bambo Jairi o kon i-rehabilitate so kinanglan gini Bambo Jairi amo ni ang ginasulit-sulit at tagid permi nga mas maayo gini kung ma-rehabilitate sila at least no mapa-intindi sila Bambo Jairi malaygayan matagaan sinibala sa bahin sa psychological aspects nila Bambo Jairi para magbag-ong kabuhi na gid sila. Correct Bambo Liani kay kung ara sila sa sulod sa prisuhan kung kaysa do mas nagakabalan pag sila magwa no kung kaysa katatlo na gid na madakpan katatlo na gid na mapriso nakagwa na ginhatagan na gid bisang tsansa ba mabalik paghihapon sa ikaapat nga kahigayunan do wala bala natahap bala sa mga kapulisan haw. Amugid gani Bambo Jairi kay ti ang sabahin sang kapulisan naton kag kasubong manisang layi no nga ginatagaan ini sila sang isa pagid bala ka tsansa kay base pala magbag-ong kabuhi pero ibanti amo magyapon ang ginaubra that's why kung kakisa Bambo Jairi no sabahin sini amo na gani kakisa do may gakasapwan na lang patay bangod sini kalabanan gid Bambo Jairi no sangkot sa mga illegal activities ilabi na gid diri sa mga drug personality o kon mga illegal nga aktibidades no sang pipilah ka mga persona ka ato na maobserbaran sina Bambo Jairi kay ti adlaw kita nagabalita nagakuha no so madamo gid Bambo Jairi kalabanan no nga ginapanghatiro patay o kung nagakasapwan nga patay is mga drug personalities gid Bambo Jairi. Correct Bambo Liani no although wala tagidyagi na tolerate Bambo Liani ining pagpamatay bala nga porket drugista na siya at kuhaon na lang gid gilayon ang iya kabuhi no kay wala gihapon sang maskin sino nga may deber bala magpatay Bambo Liani galing kay amo ining realidad mo amo ining nagakatabo diri sa karon sa aton nga syudad kag mostly gid ya mga naga-engage gid sa illegal drugs. So mangin leso naman ini Bambo Liani sa mga sa mga nagapatigayon bala sa mga illegal nga buluhaton nga wala gid ya sang maayo nga dangatan ang inyong nga kabuhi kung magpabilin kamo dira. Yes, amagid Bambo Jairi kay kung paminsaro nato no ini ang duso bala sa mga illegal nga droga so may ara ya pipila nga nagagamit man so kung grupo hay kamo dira Bambo Jairi kag karon maglansihanay o kung magunsihanay kamo da hindi nami ay ang inyong partida so medyo high o kung bangag na dira ang pila sa inyo so may tendency nga magilinaway kamo kag grupo laman mismo sini ang magapinatsanay so do ka lain man na Bambo Jairi so that's why no ang kampanya sini sa batok sa illegal nga droga sa aton nga gobyerno kag kasubong man no, sa mga law enforcement agencies wala man sila nagapabaya o kung nagaunta ta Bambo Jairi so sulit-sulit o kung nakapila na gid nga ginapahanamduman ining sabahin sa mga nagaduso kung nagagamit sang illegal nga droga nga kung pwede tapnaon akon untata na ininila Bambo Jairi. Correct Bambo Liani. So Bambo Liani kamusta dira sa karon niya ang lakat sa nga trapiko? So Bambo Jairi sini nga gabi no ato na obserbahan o kana checkar diri sa may mga dalanon na sa may syudad sa Bacolod nga medyo madamo-damo pagid subong ang nagapakadto pa kari nga mga vehicles o kon mga transportasyon subong nga gabi Bambo Jairi although nga do kasakit sini sa nga pagtaas man sa nga presyo sang gasolina pero padayon sa gihapon sini ang may mga obra Bambo Jairi nga pakadto pa kari inino pakadto sa ilah nga mga panimalay kag ulubrahan man Bambo Jairi. Sige Bambo Liani, madamo gid nga salamat. Yes, sa Bambo Jairi para sa pagpanglagad sa bumbuhanay sa gabi ini si Bambo Liani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Madamo gid nga salamat kay Bambo Liani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. So, amo na mga kabombo, no, nang may isa pa to ka by bust operation nga ginapatigayon sa karon kagay iga-update lang kamo na no sa posible buwas nga adlaw kon sa aton nga Facebook page sa Bombo Radyo Bacolod. Diri kita no sa bahin sa nga nagapadayon nga gyera sa tunga sa nga Russia kaga Ukraine. So, ginalantaw no sa nga advisor to the Ukrainian President's Chief of Staff nga posible sa bulan pa sang Mayo matapos ining gyera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kasakit ba kung sa bulan pa sang Mayo, duha pa ka bulan? Di kaya sa Mayo kuno posible nga mawad-an na sa nga resources ining Russia bala nga mag-atake sa pungsod Ukraine.
Kaya ining Ukraine nga daan nagapadayon man bala sa pagbato no, nagapadayon ang Ukraine sa pagdepensa sa ilang nga pungsod. February 24 nga daan nagsugod ining invasion, ano nakita subong? Marso 16 na, so malapit 3 naman kasi mana wala nag-expect ang Russia nga dumabudlayan sila, although malapit na sila sa karon sa capital no nga Kiev, pero wala pa gid nila nasulod ini nga capital. Galing kaya malapit na lang sila no sa may capital nga Kiev no, hambal gani sa nga alkalde didto sa sa Kiev City nga daw habuyan sarang na lang gid kuno nga mahabuyan sang bato ini mga Russian troops, meaning nagisla do manog sulod na gid sila sa pungsod. Ang paghinunanon nga daan bala sa tunga sa nga Kiev kag Moscow ang duwala man sang development, 4 na ka-rounds pero wala gihapon sang peace talks balangan agrihan. Wala bala gihapon sang peace agreement no, wala gihapon na nahisugtan ang mga magpatigayon na sang kalinong bala kapag untat sang pagpangatake ining Russia. Di posible nga bulan pa kuno sang Mayo makaangkon sila sang peace agreement. Pila pa nakakabuhi ang madula no kung bulan pa ya sang Mayo mauntat sa pagpag-atake ining Russia. Nagpatuman sa 35-hour curfew no sa Kiev, sa capital city, matapos nga pila ka mga tower blocks ang ginatake sa tropa sang Russia nga naka-base no sa sang capital city. Di ang Kiev nga daan amo gini bala kumbaga ang heart bala sang Ukraine, amo gini ang ginalantaw gid sang Russia no nga ilang makuha. Kay kung makuha nila ang Kiev, dito makuha naman nila ang bilog nga Ukraine. Din ang curfew no, ginpatuman ni sa Ukraine sang Martes kaga magkatapos siya sa Webes. So ang mga pumuluyo dito sa Ukraine no, miyara sila sa special permission dapat no, antes sila makagawa magluwas lamang kung magpadulong sila sa mga bomb shelters. Grabe matudaan ang bombahan ito sa karon. Amo na no, nagapadayon ang mga mga officials to sa pagdepensa sang ilang pungsod, sa pagdepensa sang ilang syudad batok sa mga Russian troops. Mga muyuan talang gid gihapon ng mga kabombo ang sitwasyon dito sa Ukraine. Hopefully hindi na magdangat sa Mayo antes sila makaangkon sa peace agreement kay kadamo na sa mga civilian, sa mga soldado nga natulaan sang kabuhi. Masobra 3 milyon na 3 milyon na ka mga pumuluyo ang nag-evacuate sa Ukraine no, humalin sang pagpang-atake sang Russia sa February 24 suno sa International Organization for Migration. Kapin 3 milyon no, ang nawadaan sang ila puluyan, nawadaan sang ilang mga palangabuhian. Ang mga OFWs gani naghalin na to no, kag nagpangita, ang iba nagpauli diri sa Pilipinas, ang iba nagapangita sang sang kaayuhan no, sang iban nga trabaho sa iban nga pungsod. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom.